Ginbalik sang prosekusyon kay former President Rodrigo Duterte. Ang rason kun nga wala sang investigasyon sa kaso sang pagpamatay nga nagakatabo sa idalom sang Marcos administration. Sang Huwebes sang gabi matandaan nga isa ka bahin sang presentasyon sang Defense Council nga si Attorney Nicholas Kaufman ginsiling sini nga nagpadayon man ang pagpamatay sang state forces bisan nga wala na si Duterte sa pwesto. Ginpresentar pa sini ang data halin sa University of the Philippines kun pila ang mga kaso sang pagpamatay sa idalom sang Marcos administration kag ginpamangkot sini ang prosecutors kung investigaran man bala nila ini. Ginhingalitan naman ni prosecution senior trial lawyer Julian Nichols ang yation sa closing statement kagabi agod nga sabto ng pamangkot ni Kaufman. Sunog kay Nichols si Duterte mismo ang kliyente o kun nga kliyente ni Kaufman nga may kahimuan kun nga hindi na sila makaimbestigar bangod sang pag-withdraw sang Pilipinas sa Rome Statute. Sang tion nga ginalikawan ni Duterte nga makasuhan na suno kay Nichols, nag-withdraw ini sa Rome Statute rason nga wala na sang jurisdiction ang ICC matapos nga nag-withdraw ang Pilipinas. Yari anay balikanta ang pagpamangkot ni Attorney Nicholas Kaufman. Clearly, I'm forced to ask myself whether anyone on the other side of this room has thought of investigating the Marcos regime and the related phenomenon and holding someone accountable. Why are my colleagues sitting to their right, the victims' representatives, not clamoring for accountability for those deaths? Or is it of no consequence now that Mr. Duterte is sitting in the ICC detention center? Yari naman ang pagsabat ni prosecution senior trial lawyer Julian Nichols. He made a small point I just have to respond to, making a call. Why aren't there more investigations? Why aren't crimes being investigated now in the Philippines? Well, his client prevented all that by withdrawing the Philippines from the Rome Statute when he thought he might be prosecuted, thereby ensuring that we would not have jurisdiction after a certain period.